Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:11. This time check is Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa atin nga panguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod may alokasyon sang AstraZeneca vaccines gikan sa COVAX facility. Anom kalokal nga gobyerno sa probinsya nag-umpisa na sa pagkuha impormasyon para sa National ID System. Sa balita nasyonal, amat-amat nga pagbukas ng ekonomiya padayunon sa piyaksang pagsaka sang COVID-19 cases. State of emergency bangod sa African swine fever ginapanawagan sa Senate Agriculture Committee. Sa balita international, Buckingham Palace pagatagan pagtamod ang ginbulgar nga isyu ni Meghan Markle. Sa balita sa sports, Mikey Garcia magapusta sang $1 milyon sa iya kaugalingon ng kaso madayon ang enkwentro niya batok kay Pacquiao. Balita entertainment, Chris Aquino hindi mangin big deal in kaso matuod nga agi si Bimbi. Samtang sa balita special, aton pagistoryahan ang mga 6 summer tips para hindi mag-init ang ulo. Maayong aga Bacolod, mag-aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Marso 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon ang low pressure area nakita nini sa 895 kilometros na sidlangan nakatunda na sidlangan sang Davao City. Ang northeast monsoon ang nag-apekto naman sa northern Luzon. Ang western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, ang mangin nagalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpadalithi bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tutong kasarangan nga huyop sang hangin, gikan nakatunda na sidlangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Samtang ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang taob, las 12:07 karon sa hapon, ang hunas las 12:06 naman kay inasang kagahon. Ang adlaw rabutlak las 5:54 kay na magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang aton mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. live. Good morning na mga ka-aksyon and welcome this Aksyon Balita Morning Edition. No? Sakay Inday Blaza, good morning. Dina Magbato Malabago. Marilo Dolomente, good morning. Sakay Jamel Florendo. Michael June Season from Chateau Ilis, Paranaque. Greet siya lang ang belated happy birthday sa iya pakaisang at si Cheryl Season Salhay sa Pahano Ko'y Bye-Bye. Ay, happy birthday Cheryl. Belated happy birthday. Glaisha Avlas, good morning mandira sa imo. Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan, Rochelle Evangelista. Good morning man. Sexy naman sumong ba? Ati, always and everyday na ya. 7 days a week. Di ba? Sakay Neil Centineo. Hi lang kuno kay Kyle Blythe Ledesma. Marilo Kahilig. Sakay hada ko Carol Montoya. Ginatamiyaw niya si Chevel Bambi Histosani. Sister Veron Hamiles ang LCC Camarines Sur. Kag Charlene Socorro Duran sang Riverside Hospital. Mapabaksin karon. Mapabakuna na karon si Kon si Mrs. no.
Ray Jantan Villalon, ako tani gusto ko man ng pabakuna. Galing kayo daw, hindi patay, way patay na mga frontline, mga medical frontliners pala. Priority action boy. So, okay lang na siya. Pero mag-abot ang AstraZeneca sa Bacolod, pwede na tanak kapabakuna kay priority man ang media mo, no? Kay Maria Luisa Luing Melos, still watching from Bago City. Sa kay Vivian Pondales Gumban. Good morning, Mandra, sa imo. Sakay... si Ma'am Luing, siguro ginapag-greet ka gina sa ako ni Action Eden ay. Kaya chat ya ko. Greet ko si Maria Luisa Melos. OIC sang General 1, Araneta Elementary School. Si Ma'am Luing, ne? Siya nagali. Siya na. Also, OIC teacher... na siya gali sang General 1, Araneta Elementary School. Yes. Also, si teacher, mang connection boy, Romela Arevalo, Tito Shelo, kag sa bata nila nga si Excel, dra sa Bago. Good morning. Good morning. Sakay, dala lang. Reynelen Sangko Libawas, sa mga shout out no sa barangay Sagang, sa sitio Dulaca. Good morning dra sa inyo. Sige. Ann Bella, good morning, Western Visaya. Saling ni Ann Bella. Good morning. Gapon ko no sa Riverside. Siling ni alinpasang naligad nga adlaw. Damo-damo naging mga doktor nga nagpabakuna. Kalabanan pa sila mga espesyalista. Wow. Hindi na basta-basta action boy ang magsiling kay espesyalista ya, di ba? Oo, pinalumba lang ko ng doktor pabakuna mo. Grabe sa pinalumba. Gumawa na sila. Oo, pinalumba nila yung pabakuna yan. Very literal. Balo ka, amo na siling ko gani nga kung ang mga doctors nga naka-intindis ni, sila ilan niya kuan mo, ilan niya field mo. Yes. Mas naka-intindi ni sila, nagapabakuna. Ano nagit kita yan, no? So, wakuna man kita kay proteksyon naton ina sa aton nga lawas. Kasaka nga dan sa mga kaso sa COVID, no? Sige. Ray Jantan Villalon, lain naman pwesto mo kuno sa mga action doors. Lain naman basta ga saka ang imo nga income, gas lain naman ang imo nga posisyon. Sabi ko ga saka ang hilana. Stand by sa mga balita lokal. Sa detalye na sa aton mga nagapanguna ng mga balita lokal, ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mayara sa alokasyon sang AstraZeneca vaccines ang syudad sa Bacolod nga ginpadala sang World Health Organization COVAX facility sa Pilipinas. Nagligad nga Marso 4 sa nagabot ang unang batch ng bakuna sang AstraZeneca sa pungsod nga may 487,200 ka doses. Sunod kay Familiaran, ginpahibalo siya ni Mayor Evilio Lunadia nga may ginalokar para sa Bacolod apang wala pang may baluhan kung pila ka doses kag kung saan umabot. Ginklaro ni Familiaran, ini nga bakuna ang separado sa 600,000 ka doses nga bakuna nga ginbakal sang LGU sa AstraZeneca. Sunod sa Vice Alcalde, prioridad sa maabot nga bakuna ang mga medical kag healthcare workers. Sa namunuan sa 6,300 ka doses ang Sinovac vaccine man ang pinakauna nga nag-abot diri sa syudad sang Bacolod. Waiting sa corner. Sang aton share sa Astra sa mikang vaccines. Nag-abot siya mo. So si Mayor, nag-ulat pa kung tinanaman ang aton na location. Okay. And another development ko sa kasi limited ko lang yung Sinovac. O Sinovac. Ang kabayan sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpahayag ni Congressman Grega Sataya nga nagahulat siya sa schedule gikan sa Kongreso angot sa pagpangbakuna kontra COVID-19. Nagpabutsyag sang kahandaan si Sataya nga magpabakuna para sa safety sang tanan. Sunod sa kongresista ang Kongreso ang may ginanegosyar
nga kompanya sa pagbakal sa bakuna para sa mga empleyado sa Kongreso pero wala pa siya makahibalo sang brand. Dugang panigasataya wala inisang pili sa brand sa COVID-19 vaccine bangod ang intensyon sa Kongreso amo nga maproteksyonan ang mga empleyado. Ako personally, ever since Gambal, kung willing na ko yung willing ko yung magpabakuna for everyone's protection. But as to when, that will depend kung saan o ang schedule nga ihatag sang committee in charge of this. Kabahin sa ang payag ni Congressman Greg Gasataya. Samtang nakahanda man si Negros Occidental Provincial Consultant kag Congressman Aldo Benitez sa pagpapakuna sa Sinovac vaccines. Sunod kay Provincial Administrator Tony Refando Diaz II, si Benitez ay mag-abot sa probinsya sa Marso 11 agud magpartisipar sa ceremonial vaccination sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay. Apang ginklaro ni Diaz nga luyang anay ni Benitez nga magpangayo sang panugot sa Department of Health kung pwede ini makapabakuna sang Sinovac. Doon pa ni Diaz, gusto sang anay kongresista nga magpabakuna agud makabulig kumbinser sa publiko nga suportahan ang COVID-19 vaccination program. Sa pag-umpisa sang vaccination program sang gobyerno sang Marso 1, isa kuntani sa luyag man nga magpabakuna sang Sinovac vaccine sa China, amo si Marikina City Mayor Marcelino Teodoro. Apang ini wala matigayon matapos ipalayag sang National Immunization Technical Advisory Group nga mga healthcare workers amo ang una nga bakunahan. Naglabot na sa 25,443 ang kabilogan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa Department of Health 6 ang 41 ka bag-o nga infections. Nanguna ang probinsya sang Iloilo sa may madamo nga kaso nga may 16 ka local cases ginasundan sang Aklan nga may 10 ka local cases Negros Occidental, may 8 ka LSI kag isa ka local case probinsya sang Oconsyudad sang Iloilo nga may 4 ka local case kag Guimaras nga may 2 ka local case. Samtang 171 ang bag-o nga recoveries nga nagdala sa kabilogan nga 23,512 kag isang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilogan nga 750. Ginpabura naman sang korte ang motion to quash ang kampo sa mga miyembro sang progressive groups nga aresto pagi sa search warrant ng issue sang Quezon City Regional Trial Court Branch 89 sa Oktubre 31 tuig 2019 sa opisina sa Ilang-Ilang Street, Barangay Bata, Ciudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag sang legal counsel sang grupo nga si Attorney Ray Gorgonio, nagwa sa desisyon sang korte nga wala na saad sa search warrant kundi nga balay ang target nga raid. Matapos madiskubre nga ang lugar isa inika compound nga ginabugusan sang 3 ka balay. Kalakip sa mga mahilway nga yara karon preso sa Negros Occidental District Jail sa siyudad Zambago amos day ka Rina de la Serna, Cheryl Catalogo, Proseso Kiatson, Albert de la Serna kag Noli Rosales. Sa nabinuan, unang nakagwa si John Milton Losande nga nagbayad sa piyansa. Samtang ipahag ni Gorgonio nga magapasaka sila sang counter-charge batok sa mga operatiba. One of the requirements ng issuance of search warrant is that it must specifically describe the place to be searched or persons or things to be seized. Yung search warrant directing police officers to search was issued without particularly describing the place to be searched. Ang kabahin sang pagpahayag ni Attorney Ray Gorgonio. Nagaumpisa na sa pagpamalay-balay ang anong kamalokal nga gobyerno sa Negros Occidental agud magkuha impormasyon may angot sa National ID System. Suro kay PSA Negros Chief Statistical Analyst Luis Gonzales, ang mga banwa nga nagumpisa na sa tupang bulan sa Pebrero amo ang Bacolod, Silay, Murcia, Bago, San Enrique kag Valladolid. Ginakuha sa mga personnel sang PSA ang biometrics sang mga tao gamit ang registration kit nga nagaunod sa biometrics iris scanner kag picture para sa ID. Sunod pa Gonzales, tinguan nila nga maghimo naman ini sa iban pa nga LGU sa probinsya. Ang datos nga makuha sa mga tao ay gasumiter sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP paagi sa integrator agod maimprenta ang ID. Sa tiyon nga makompleto ng proseso ang National ID ay ga-deliver door-to-door paagi sa PhilPost. Ang National ID ang wala sang anuman nga bayad kag libre nga makuha sang mga Pinoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Amat-amat nga pagbukas sa ekonomiya, padayunon sa piyak sa pagsakas ang COVID-19 cases. Samtang state of emergency, bangod sang ASF, ginpanawagan sa Senate Agriculture Committee. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita.
Morning Edition. Sakay Charlie Biligorio, may agadra sa Valencia City, Bukidnon. Tamyaw niya lang sa igmayaan ang family Toledano. Mario Bacalco Erad, good morning man. Sakay Sakay Eden Sabanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Raymark Estares, Karina si Araro, Tuparan Montua Rehinio, live watching samtang nagapamahaw kuno sa merkado publiko sang Barangay Payao. Good morning dira sa taga Barangay Payao. Yes. Sa merkado, may aga dira sa inyo, no? Sa kay Jobel Manalo, good morning kuno sa barangay sa Barangay Antipolo, sa pamilya Manalo, pamilya Aurelio, Mallorca kag Trinidad. Big fan po ako. Sige, very good. Jobel Manalo, no? Hasta sumukuno daw, wala pa nakalambot sila ni Alex ang panglista para sa kwan. Ara sa mga barangay nyo, Alex, panglista na sila mo, pang-register sila sang magpabakuna. Kung wala nakalambot sa inyo, ikaw na lang kadto. Kadto ka na sa barangay. Okay? Nga pagulta nga kadtoon ka pa kung kaya mo malang maglakat. Hindi man ko pwede nga ako makadto da kag lista ka. Panukoy ka man ya? Oo, gani. Lainis siya guro yung barangay. Sa akon, lapit lang ko sa barangay. Way man pa may nakalambot sa akon nga daw ka pang register, no? Ambot ko na nung ilang kuan anong ilang ginahimo Pero ang AstraZeneca maabot na sa third quarter. So meaning mo sila ka third quarter, ari ka na sa mga July, August na, September, kaya mo na ang third quarter mo, October, July, August, September na mo ng third quarter. Sige. Talana maabot ang bakuna diri para na isang pumuluyo, no? Evelyn Catalogo,
sa Barangay Mansilingan. Andre Polanco, good morning man. Neil Centineo, great liwat si Carmen Ledesma kag Kyle Blythe Ledesma. Mary Joy Camera, may agadra sa imo. Tete Huka Tetangata. Morena Aksyon Boy Alinday Dorel. Anong Morena yaman? May Kia Ora pag mo. Diba? Oh, greetings na siya. Greetings mo na siya. Sa kay Yasuke Cardones. Lain na iya kung kung hindi na ganay morena, lagum ka, lain na iya. Lain na iya. Mga kuhan ka mga negra ka. Lain na. Negra ka action boy. Pero malong kami ng morena action Dorel. Okay na siya. Greetings. Kag na iya, kag Pinoy na iya nga. Pinoy. Okay pa. Pero kung baan ka kumambalo ka ni Sir Tito. Tito, Teteho ka. Tetangatang Negra ka. Negra ka action boy. Felo Brido. Yogore Tamisen. Okay. Sino Si pa? Donna Robles Prodigalidad. Yes. Yes. Sa may San Diego, California. Good morning. Mga, action boy, mga taga Negros, bala nga nag-ubra dito. Dahil sa taga-kuha na daw, taga Mambulok. Kilalahay ka mo na yan, di man. Taga Mambulok, kuro kay daw yung na-blues ni siya ni Kuan, or pakaisa ni Jocelyn Song, komedya. Okay. Si Ma'am Jocelyn Song, gasing mo na siya. Away man, may gasong lang, may song lang siya, pero may sa gasing. Pero siya gasing. Sige. Gasing ka comedy. At least na-confirm. Comedy. Comedy. Yes, good morning Ma'am Jocelyn Song. Kay Ryan Disenan, good morning man. Ev Smart Tadeo Salcedo, mayong aga man. Salamat. Liza Joy Ilon Amoroso, good morning Ma'am Liza or Liza. Kay Jean, Miss Jean oy si Sed, sa may Singapore. Yes. Maayong aga. Comparing Bia Jonathan, kamusta ng puddingness? Puding kaya mga ensaymadanes. And mga ulingnes. May mga uling. Pag siya magkagligan, may mga mini grocery store. Pag siya. Pwede, just kaga panakod pa ni sa kuan ng grills, mga panghilamon. Tanan nga pwede, takod, ginatakod niya na siya. Kalai, sabi niya takod. Nang smile motion boy. Rosine Don Gomez, good morning man. Sa kay Kapitan Rosine Distrito dira sa may Barangay Singkang Airport. Mayong aga dira sa imo, no? Kag advance happy birthday sa kay Kagawad Noel Libuon. Saan yung birthday? Buwas. Buwas. Buwas? Di ba pwede mag-advance nga? Ano sa mga 10? Sa Biyernes pa. 12. 12 pa. Sige lang, sa 12 na lang No? Si Ma'am Van may ginag-greet siya action boy. Go! Ginag-greet niya lang iya cousin sa Melbourne, Australia. Sa kay Rodela Goles. Kag siya sister Mrs. Alvarez dira sa Barangay Tangub. Ayun ba Pilton Lipura. Greet niya lang si Mary Grace Lulet, Ryan, Sharon, Boboy, Annalyn. Nagamonitor sa Pasay City. Rochelle Evangelista sa amigo niya subong aga pangapi si Butoy Talpakers. Anong Talpakers? But lang. Talpakers. Butoy. Aga pangapi subong guro sa iya kay may aman mi pa-pronounce bisang Butoy. Lain pag inakon Butoy. Hala. No comment. Good morning. Good morning kay Pilton Lipura. Abi ka No. Lawag. No way. Ikaw lawag bingin namin, ebe. Butoy. Okay na? Okay. Good morning kay Sir Pilton Lipura. Ginagreet niya lang Mary Grace. Napaglawag na. Okay, nalawag mo na gali. Si na. Minda Ilalto. Ma'am Yes. Minda, good morning. Good morning. Guillermo Clarito. Si mga foundation. Lakalay. Si Mark Joshua Obidosa. Pastor Mark na action boy. Pastor Mark, good morning. Di ba kagi, I don't know kung kagi ka man order kimchi sa iya. Ato ba lang ikaw Yes. itong inodran ko? Oo na. Namin yung kimchi ni Pastor. Siya nagdulong din sa akon di pag-order ko. Ay, oo, gali, no? Yes. Thank you, good Pastor, sa manamit niya kimchi. Noel Lamar, ginadami niya ko ng amigo niya, kumpare niya si Boy Julingo. Solping! Good morning, man. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Morning. Standby na kita sa mga balita nasyonal.
Philippine Standard Time, las 7:37, sa detalye na sa mga balita nasyonal. Gimpahayag sang Malacañang nga padayunon sang pungsod ang amat-amat nga pagbukas sang ekonomiya sa piyak sa pagsaka sang COVID-19 cases. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, tuyo sini agud masolusyonan ang problema sa pagsaka sang kanamuon sa mga Pinoy nga wala sang trabaho. Duwa pa ni Roque, wala pa natalakay ang paghatag sa ayuda rason nga kinahanglan nga magbukas ang ekonomiya. Mapanubo ang edad sang pwede nga makagwa kag para magdamo ang transportasyon. Una din nagwa ang survey sa Philippine Statistics Authority nga nadugangan sang 1.6 milyones ang kadabuon sa mga Pinoy nga wala sang trabaho sa bulan sang Enero tuig 2021. Magamay lamang ang porsyento sa mga Pinoy ang nagasunod sa social distancing protocol kung ikumpara sa mga nagasuksok sa face mask at face shield. Nagwa sa survey sa Octar Research, 67% sa mga Pinoy ang nagasunod sa social distancing, mas manubo ikumparar sa 91% nga nagasuksok sa face mask kag 82% nga nagasuksok sa face shield. Kalakip sa survey ang 1,200 ka mga respondents nga nagaedad 18 anyos pasaka halin sa Enero 26 tugto Pebrero 1, 2021. Nanawagan naman ang Senate Agriculture Committee sa Department of Agriculture nga magrekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte nga magdeklarar sang state of emergency sa bugos nga pungsod bangod sang African swine fever. Sa sinapol sang kahapon nga adlaw, ginaprobahan sang panel ang motion ni Senador Francis Pangilinan nga nagapanawagan sang state of emergency sa Luzon para ma-realign ang pondo kag masolusyonan ang problema. Apang nagpangabay si National Federation of Hog Farmers Incorporated Chairman Chester Warren Tan nga ilakip man sa state of emergency ang Visayas kag Mindanao. Nagapilar sa Agricultural Sector Alliance of the Philippine President Nicanor Briones sa mga senador nga ilakip sa ilang motion ang provision nga indemnity fund para mabuligan ang mga backyard kag commercial hog raisers. Sa datos ng DA, apektado sa ASF ang 2,402 ka mga barangay, 463 ka mga banwa, 40 ka probinsya kag 12 ka mga rehiyon. Ginanunsyo sa Philippine Statistics Authority o PSA nga nadugangan sa 1.6 milyones sa bulan sa Enero ang kadamuon sa mga Pinoy nga wala sang trabaho. Sa virtual press conference, ginpahayag sa national o national statistician Claire Dennis Mapa, 8.7% o kung 4 milyones ang unemployment rate sa unang bulan sa 2021 sa mga nagaedad 15 anyos pasaka. Ginakabig naman nga pinakanubo ang na-record subong nga unemployment rate umpisa sa Abril 2020 sa diin naglabot sa 17.3% bangod sa ginapatuman nga lockdown agud mapunggan ang paglapta sa COVID-19. Samtang na-record sa karon nga unemployment rate mas mataas kung ikumpara sa naka-record o kung na-record nga 2.4 milyones sa 2020 sa amuman nga bulan. Sa dunga natin nga balita nasyonal, nanawagan naman si Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Education nga gilayon imbestigahan ang report angot sa sagot for sale scheme. Patag ni Gatchalian nga sa amo nga modus ginapahimo sa magikanan sa iban ang self-learning modules sa inakabataan kag ginabayaran. Paandam sini sa magikanan nga nagahimo sang modus ang pagtuon sila kabataan ang mapektuhan kung iban ang nagahimo sa ilang modules. Ang sagot for sale scheme ang ginbulgar sang Teachers Dignity Coalition sa hearing sang Basic Education Committee nga ginapamunuan ni Gatchalian. Kag sa katapusan nga balita national, wala ginarekomendahan ni Senator Ronald De La Rosa ang total ban sa pag-usar sang fireworks. Sunod sa Senador, wala sang total ban sa pag-usar sang fireworks kag sa baylo, ilakip ang development kag promotion sa industriya sang local fireworks. Sunday, Senate President Vicente Soto III kag Senator Sherwin Gatchalian ang nag-file sang hagna nga nagaban sa pag-usar sang fireworks nga may pila ka mga exemption. Samtang tuyo naman sa ginaduso nga hagna nanday Senator Nancy Binay kag De La Rosa nga mag-regulate o kon ma-regulate lamang ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41, aton mga balita international, balita sa sports showbiz kay Ivan pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Sige. Good morning, Duran. Sakay, Maui Kanyada. Good morning, with. Siling ni Ma'am Banya kadlaw sa kuno kay kapuyan nguro magbasa. Kinapoy na sa sulit-sulit. Oo, iban bitaw kakuan ka lawig bla ka mga sulit-sulit aw. Haboneta Roy. Good morning man from Valenzuela City. Kay Ma'am Romela Ilustre Arevalo. Good morning kuno from General 1 Araneta Elementary School sa Bago City ni siya. Ang General 1 Araneta sa una, Bago City Elementary School ni siya. Isa lang niya Bago City Elementary School. So, lapad-lapad gid. Gintunga mo ng isa ning General 1 Araneta. Dra ko na-graduate sa kuan mo sa Bago City Elementary School. Amo na story. Amo na Action story. boy, ano to ni Guro ay ipa-black tak action El Rey si Odia excellent ni balaw. Oo, liw lang ko da. Liog lang ko Sir El Rey. Kay ano nin, ang nagatawag si Action Boy? Mga negosyo, mga Negosyo. Bitcoin na. Reco giniya ha, Solidad. Greet niya lang family Ateliano from Mary Glenn. Lito Dayap, good morning man. Ang talpakers gali sa online sabong li na. Okay. Sakay Glenn Santa Ana, pare ko, good morning. Siling ni Romela Arevalo, good morning ko especially kay Mrs. Maria Luisa Melos. Amo nang ilagalis mo si Loing Gali, Juan Galin la, o IC principal? Sa General, ano to kanina? General 1 Araneta, Yes. Elementary School. Guineta Carmona, Myla Alvarez, Feli Soki Maylin Casiano, kay Melissa Dimafiles. Good morning dira sa inyo, no? Kay Day Soki bala, kag Richard Soki, good morning man. Okay. Pilton Lipura, Josette Magua de los Reyes. Hindi ka kuno naka Maria Clara, pero guwapa. Kung pasaka-sakaw niya na ang iyang Maria Clara na siya. Pwede mo na naman pasaka mo, no? Uy, pro effort iko. Why nasa danger nga mahulog? No, because Okay. it is garterized Ah, and it is okay. tight. Okay. Doors. Kasi wala mahulog na something. Yan newscast ka. Wala kalain sa mahulog. Hindi ko na mabasa iba niya comment, Action Boy. Kaya puro na lang si Odia, excellent. Yes, Odia, excellent ka na, Day. Tama na nakapang comment, hindi ko na makita ang iba. Si Tess Vergara Sancho. Then, di na to? Third, alin ka? Si Tess Vergara Nabasa Sancho. mo na, Action Boy, si si Sir Ronnie Granada. Kag si Sir Francisco Guangco. Why pa ko nakalambot. Pero nabasa Ara ko na si ako Sir lambot ko Ronnie. na si Francisco Guangco. Yes. Good morning ko no kay Jesse de Vinagracia kag Jeffrey Jimenez. Ari naman no kay laba-laba gid kadamo sang kasinabado. Hindi Ano na dayman? Hindi na ma-black. Hambal ni Roy Marquez Tares, paban si Udia, kasabad masyado. Sabad Hindi yun. ma-black, Sir El Rey. Ligid ko black. Joke. Pero hindi niya pag-iba-black ang mga comment niya black. Ang hindi lang ako gugtas ko ha. Sige. Sige, standby na lang Takson Dorsa sa atong dugang nga mga balita. May 47. Kag sa detalye, Balita International, nagpagawa na sang reaksyon ang Buckingham Palace sa pagbulgar ng Duke Duchess of Sussex. Sunod sa Buckingham Palace nga makabalaka ang nangin, revelasyon ni Meghan Markle ang mga ila pag-istoryahan ini sa pribado nga pamaagi. Ginpasiguro nila nga ila pagkatagan sa pagtamod ang mga revelasyon. Ang nasambit nga reaksyon sa Buckingham Palace ang ginpagawa matapos ang isa ka adlaw sang ginbulgar ni Meghan ang pagka-racist sang palasyo bangod sa ginalegar laing nga kolor sang bata nila ni Prince Harry. Ang nasambit nga interview ni Oprah Winfrey sa mag-asawa ang nalantaw na sang masobra 12 milyones ka mga tao. Balita sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag naman sang gobyerno sang China nga formal na nila gin-ratify ang pinakadako nga free trade deal
sa 15 ka mga Asia Pacific countries lakit ng Japan, South Korea, kag napulo ka miyembro sa Association of Southeast Asian Nations. Ginalauman sang China nga ang ibang nga pungsod magabarasig man sa ila proseso agud mapatuman na ang ginatawag Regional Comprehensive Economic Partnership. Sa isa ka tuyo nga mabasko ang ilas ni nga impluwensya sa ekonomiya sa rehiyon, ang China siningkaron lamang nagpahayag man sa ilas ni kahanda nga magbuylog sa Trans-Pacific Partnership Free Trade Pact sa din nag-withdraw dire ang Estados Unidos sang January 2017. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos kag 48 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 8 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 24 sentimos. Kag sa Tramanyo Balita Entertainment, hindi mangin big deal kay Chris Aquino ang kaso matuod ang ginahaboy nga isyu sa iaagot nga bata nga si Bimbi nga ginalegar agi o kon gay. Isa ini sa mga isyu nga ginsabat sa 50-year-old former presidential sister nga makitaan nga napikon pero nagpaandam sa mga nagapangbuli nga untatan na ang iya mga kabataan. Suno kay Chris, 13 years old pa lamang si Bimbi kag magapabili nga bata niya ini anuman ang matabo. Suno pa sa pahayag ni Chris, I know my son doesn't identify being gay but in the event that he ever does, he will still be my son. Sa balita sa batang sa sports, nakahanda naman ang American welterweight contender nga si Mikey Garcia nga magpusta sa $1 milyon sa kaglingon kung madayon ang inaplano nga enkwentro nila ni Pinoy ring icon Senator Manny Pacquiao. Bisan pa nga wala pa sang kasiguraduhan kung madayon ang hampang, ginpahayag ni Garcia nga posible matabo ang ginahulat nga enkwentro sa unang quarter sang tuig sa masunod nga kung sa masunod nga tuig. Suno pa diri mahimo maglambot sa 2.5 ka milyon ay pusta sa kagulingon batok sa 8th Division World Boxing Champion. Nabuluhan una na ang ipahayag sang suod nga abyan ni Pacquiao nga hindi luyag mag-mention sa ngalan nga posible sa Mayo patigyunon ang masunod nga hampang sang fighting senator. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton nga mga ka-action, dumauto din ang akong ginawa sa... Daw akigaw? Di man daw akig? Ara? Danay ka, Wala. may mensahe sang May paghigugma. mensahe sang paghigugma. Kaya wala, gasabat. After 5 minutes pa kasi wala ta-times na. Ano tanikin tanaw mo mar ang time ta kay gin explikahan ang aton nga maukod nga listener. Ay kalay sumukod nga listener. Happy birthday. Makanta lang ko anay. Happy birthday to you. Kay birthday Happy ni birthday. Kay birthday ni Mama Mugli. Happy birthday kay Nene. Nene. Happy birthday, Mother! Nini Cabatu. Cabatu. Nagasaulog Jean sa Cabatu. siya kadlawan subong adlaw. Happy birthday. So, why pa ni isang selebrasyon subong kay buwas patingbon. Yes, Kay anniversary. Anniversary na ni Doms. Good morning, Father. Ano naman siya sa Davao City. Father so, Doms. hindi sila of the night po. So, buwas mapuli si Father Rod. Sino? Si Father Rod. So, hindi siya kapuli. Hindi siya Kay kapuli. Kabudlay, Action Boy. May mga, you know naman, magsulod ka di sa Bacolod. Pero subong dito, duha po subong magpadavaw. Kay ginkakas na nila yung Action Boy ang RT-PCR test nga requirement. Kakas nila? Yes, ginkakas na nila. So, pwede ka to Tungod na sang sang mando man sa resolution. IATF. Sang IATF. Pero diri sa aton niya, may Aragya po, RT-PCR Action test. Boy. Oo, kag Dumas nag-stricto pag hindi ka sa province. sa province is may stricto pag ini si Gov Lacson mapagawa man sa executive order si Gov Lacson RT-PCR test kag sundon gyapon ang quarantine protocol. Yes, of Diri sa syudad sa Bacolod ya RT-PCR test. Why quarantine pag negative ka wala ya quarantine. Wala eh. Dito sa Davao ay nagidya sang RT-PCR, wala sila pero sa kuano na yan nagpapakita. sa mga residents nila. Mga traveler kung nakabutang, not sure gid kung ano eh. So, syempre, dala ng daguro ang mga magalagaw to. Wala lang ko bala sa abot sa ano gid nila. Kung di mo ko pabor gid nga haluga-luga hindi kaayo ang kuan sitwasyon kay dagadamo kaso no. Bayta ka sa Bacolod sa mga adlaw wala naman kahapon way naman no. Zero naman kita diri sa Bacolod no.
Sige. Tayo mabalita espesyal ng tanay. Dali ka. Tiano, Mar, ano imo decision, Mar? Kalay. Itry Action abi boy, liwat din. aranas ha? Itry abi kay kung kuan pagid na why nagita time mo. Ara action boy si Ma'am Jocelyn Song komedya ha. Good morning. Ara siya. Oo. Amo ni siya. Amot magano ni sila ni kuan? Ni Donna Prodigalidad bala. Ngaman. Okay pa kuan niya ay diri na blues ni si ato sa San Diego bala. Okay. Ay diri na blues ni or pakaisa. Piling ko na blues ya. Evangelina Segovia. Good morning man sa imo dira. Sir Noel Amar, thank you. Gin-greet niya si Mother Nature, Action Boy. Happy birthday. Happy birthday. Okay. Ika, ano niya subong? Ika 35th. Ni motherhood mo? Oo. 35th sa karasa. Paano mag 35 si mother mo kay 36 ka na? 53, ginsulit lang. Hindi, pwede ka pasakay. Hindi ko paano mag 36 si mother mo kay 35. Paano mag 35 si mother mo kay 36 ka na? Oo na. So, una pa ko nabunag. Paano man? So, kung sa ano pa, kung sa iba Tapos magkakaon nila mo, mother, bago ka lang yan nagawa. Bongga siya. Temprano pa siya nanawag kay Gina. Sige. Ti ano ni mama mo na lang tali. Hindi kito ka alang man isang Ti ano na lang ano na balita special mo? Anong balita special mo daw? Mga mga 6 tips bala para hindi mag-init ang ulo mo. Subo nga 6 summer tips kaya syempre gainit ang panahon, init pa yung ulo mo. Okay, hindi na namin. Kung hindi ta maabtan Action Boy, i-turn over ko na naki-Action Eden, boss. May ato na to sa may give na ko to sa iya. May give ka man sa iya. Kaya bala niya di na to ang amunes ko ari di sa akon nga timo na lang na. Ay ga provide kaya sang balita special kay Action Eden, yung kiss mo lang mo. Punta pa sa ako yung everyday yung paminsar ko ng balita special. Hindi may nakita kami nga linggo daw kanami man no. Tigin lisensya ko sa nag-post bala. Lisensya ko sa nag-post niya okay, wala problema. Ay, kabalo ko na guro ay, pero bus na lang. Sige. Wala labot na yan sang sadya. Ang subo-subo eh. Hindi ba lang nga kwento na sa mga sa Ilonggo nga masinadyahon yung Ilonggo? Tapos na siya. Na balita special na nga ang Ilonggo ya, bisan ano nga sitwasyon, na sadya na niya. Niya wala ligangon, niya sadya gini ka. Gini, wait, tabugas ka rin. Wait, taligangon, sadya gini. Oo. Tapos sapagin, halandak, pancho blas ng asawa nga maaraya, kirida, sadya gini ka rin mo. Sadya gini ka. Diba? Ako nakamalipayon ang mga bakulod nun, Action Boy, kung nagrosanon. Action Boy, pakaisa gali ni Ma'am Jocelyn. Amo gani, siling ko. Si Donna. mas magulang si Miss Donna Robles Prodigalidad. Kay Manang itawag mo. Happy birthday magali kay MM Action Boy ha. Talha. Birthday yaman subang adlaw. Sabi ko si MM ang. Duwa kaya. Di kaya. At sige. Okay kita. Ara na. Ara na amigo. Tal si Jonathan Granada sang Life Extension Philippines, no? Kaya ginapaabot na gini siya. Sir John, good morning and welcome once again diri sa aton nga pagpangalagad. Yes, Sir Boy, good morning yun sa imo dira at sa tanan nga mga listeners sa Aksyon Radio Bacolod. Ilog na mga nagasubaybay ng program sa Negros Occidental. Good morning. Yes, Sir John, no, ang ining aton bala nga istoryahan pero may ining Life Extension Vitamin D3. Amo ning siling ko basta vitamin D3 kani life extension kay US made nakaagi clinical kag medical studies, scientific studies and tiskin pagwa kag may kuan saya may rekomendado sa aton mga medical doctors di ba Sir John? Yes, that is one of the reasons na gusto nato ni emphasize sa aton nga mga listeners subong dira sa Bacolod City, Negros Island. Ang napilion nato ng Life Extension Vitamin D3. Una, best Sir Boy, ang Life Extension Vitamin D3 is 1,000 IU ang iyang unit. So meaning, categorize na ini siya as bulong based sa FDA nga recommendation. And number 2, makabianan, 100% ini siya ginhimo sa Estados Unidos. So balanta naman niya ang mga products na ginhimo sa US na lain niyang quality, lain niyang technology dito nila. So mas advanced sila dito. Number 3, ginhimo ini siya sang isa ka credible kag isa ka company nga may manaming track record since 1981 ang Life Extension Foundation na gina-consider as the world's leader in anti-aging and the largest medical group sa US.
Number 4 makabyanan, ang life extension vitamin D3, actual gid yang nga vitamin D3 nga ginagamit sa pila ka mga clinical trials against HIV, against COVID-19, against cancer kag iban pagid nga balatian. Kay ang Life Extension Foundation may ara gid yang life extension clinical trials laboratory dito sa US. So nag-recruit gid kita sa study participants to sell our products. Number 5, ang extension vitamin D3 Sir John or Sir Boy, ang magagamit siniya mga known nga mga personalities kay kung tan-awon naton bala Sir Boy ang magazine nga ginapadala sa life extension, dira nila gina-features ang mga users ng mga life extension products nga mga known personalities from the field of entertainment, from the field of politics, field of business dito sa US. Kag rekomendado na ini siya sa aton ng mga medical doctors kay ginagamit ng gitsubong ina-prescribe na gani sa mga hospital subong. Kag the reason man kung nga ang mga doctors naton kampante na mag-recommend sini sa mga patients kay tested and proven na naton ini siya for more than 8 years dito sa Philippines. Kag we have seen already a very positive effects ang supplementation sini sa aton nga mga users from bata nga isa ka tuig halin sa mga ining nagapusong, nagapatiti nga nanay, nagagamit ng maintenance medication. So damo na sang users ang life extension vitamin D3. That's why we choose to encourage ining aton nga mga listeners to stick to the number 1 brand of vitamin D3, the trusted brand of vitamin D3 nga tested and proven na naton. Kag recommended na yan nga makasalig kita dala Sir Boy nga this brand of vitamin D3 is a quality product kag maka-contribute gid sa health naton nga positive nga result ang iyang ma-contribute gid sa aton nga health Sir Boy. Especially ati ang atuyo naton dire is prevention mo sang balatian dita magulaton balatian magtapik sa aton lawas before taking precaution maghimo sang tikang kundi nga precaution kag ang prevention importante gid kayo. Yes, prevention gid yang aton nga primary nga objective in the intervention. That's why nga aton gid recommend ang supplementation sa life extension vitamin D3. While healthy pa kita, that's the best time to supplement para nga somehow ma-prevent naton nga mag-worsen ang aton nga ginabatsyag kag mag-prevent nga tubo pang balatian before kita mag-take sang action. Kag na-notice naton ang tanan-tanan nga mga trials against COVID-19 and vitamin D3, cancer and vitamin D3, attack and vitamin D3, stroke and vitamin D3. Ang ginagamit nila Sir Boy is stand-alone, meaning isa lang gid ka component, wala kang iban nga ginupod sila sa vitamin D3. It's a stand-alone vitamin D3 pareho sa ning aton nga life extension vitamin D3. Kung may ara man sila gindugang sa vitamin D3 Sir Boy, that is calcium, that is magnesium kag vitamin K2. Pero wala ako sang may nakita na isa ka ingredient kag in-add on sa vitamin D3 kag nag-claim sila nga may ammonia siya nga may magamit or naga-intensify siya or naga-increase ang potency ng vitamin D3. So there is no such study ginpangita naton. So that's why nga aton gina-recommend para kampanting aton yung mga kauturan, when you choose vitamin D3, choose the brand nga nakatatak na yan sa aton nga life, nga nakahatag na yan sa contribution sa aton kag hatag na yung protection sa aton nga ikayong lawas. Kag syempre, tested and proven na natin for more than 7 years or 8 years na ganit diri sa Philippines and abroad. And that is life extension vitamin D3. So paano natin mabalaan nga life extension ina siya makabyanan? So kung magbakal kita sa mga pharmacies, we make sure nga every soft gel nga aton mabakal sa mga butika may LE nga tatak or marka dira makabyanan. So pag wala sang marka nga LE, do not buy that. It's because nga base ina counterfeited or ina in the original nga life extension vitamin D3 Sir Boy. Okay, sige. Salamat good Sir John for your time. Kag Sir Boy, lastly siguro atong gina-recommend ang life extension clinic sa atong mga kauturan dira. So bisitahi lang para sa inyo libreng medical consultation ng life extension clinic dira na hamtang sa may GA7 building now Yanson building na siya sa Bacolod City sa Lacton Street. Bukas kita halin Lunes pa kadto Sabado and open kita from 9 a.m. or 8 a.m. until 5 p.m. So free but quality medical check-up for everybody. Because don't forget to take your daily dose of life extension vitamin D3 for protection and prevention sa nagakalain-laan na balatian. Sige, salamat Sir John and good morning. Thank you Sir Boy. Higit sa imo kag sa tanan nga mga listeners. Mga ka-aksyon, Mr. Jonathan Granada to sa life extension via Philippines, no? Parang may mga impormasyon kita, importante subong ang health naton because health is Wealth. because the best policy.
Inyong ipabatiya ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.